Hello guys, sa video ngayon no, ari kita diri sa buong nakatutok sa old braids ang Mambusaw braids no. Ang dating nga tulay kagara subong ang bago na dira nga ginagyan no. Kita naton may mga tricycles. So ang aton pinaka main purpose diri guys, amo ang paglantaw sa update sang tubig baha no diri sa aton nga Mambusaw River nga halin pa ini sa Hamindan no kag aton batian sang nagligad lang nga adlaw no nga kalabanan gali ang tubig baha galin pa sa kabukiran sang Hamindan no sa proper sang Hamindan di gan inila mabatyagan kun kaisa nga may baha no pero may baha na gali kay ang tubig halin sa kabukiran halin pa sa kabukiran sang Hamindan kag kabukiran sang Aklan no. So amo ini nga nalibog kami diri kun kaisa sa banwa sang Mambusaw nga wala man sang ulan pero ginabaha no tungod gani nga sa Hamindan pagaligalin sa kabukiran no sa unhan pa sang kampo kalapad manggali dito kuno sang suba kag amo ni no nga kun kaisa gamay lang gid nga ulan-ulan gaba na diri sa banwa sang Mambusaw no. So amo ni guys no subong nagnubo-nubo naman ang tubig baha makita nato no mahinay na ang pag-us-us ang tubig ini guys no nga tubig halin ini sa dam naton sa Tumalalod nga halin pa sa Hamindan kag I have said no halin pa ini sa kabukiran sang Hamindan no malayo pa nga parte dito pa sa unhan sang kampo no sa Hayna kag sa kabukiran mismo sang Aklan no kay ang punta na sang Hayna punta na sang kampo is Aklan no dito na banda. So ang iban nga tubig halin pa na dito sa Aklan guys kag palusot diri sa Hamindan lusot diri sa banwa sang Mambusaw. So mo ni guys sa subong gamay-gamay na lang ang hindi na masyado makabaskog ang tubig no pero kay na nakalin kita sa barangay Tugas so passable naman sa mga heavy vehicles only ang motor lang ang hindi makaagi pero hambal ditong after 1 hour pwede naman makalusot. So mo ni guys no ang sitwasyon diri sa Mambusaw River diri kita nakatungtong no sa Mambusaw Old Bridge. Leb, morning. Shout out. Ayan, migo naton no, traffic enforcer nga gwapo. Ari kita sa Tulay Old Bridge sang Mambusaw no. Kag pa, shout out. Okay, migo naton nga pa no. Okay, so araw guys no, kita naton ang series. Halin ina guys no sa Iloilo. Nakalusot naman dito sa barangay Tugas sa aton nga ginhalinan. No, amo nang Mambusaw New Bridge no. Ining aton nga ginatindugan amo ning Mambusaw Old Bridge. Actually pwede pa man inimagyan pero gin-close na ina sa unhan no para malikawan nga kay kadugay na gid ini no made of steel. So amo ni may ara kita nga New Bridge no. Paagi sa kay Commissioner Bayot no nga natigayon ina. Kag sa punta niya sina guys oh, amo nang sugpon sining suba nga aton nga nakikita diri no pakadto na dito sa Sigma Dao. Okay guys, so amo ni ang sitwasyon diri sa suba no sa Mambusaw. Makadto kita guys, makadto kita dito sa water level no araw may Alps oh. Inang Alps no provincial bus ina pakadto Manila. So that's why ginatawag naton ini nga nautical highway ang Mambusaw man kay tungod ginaagyan sa mga provincial buses halin sa Negros, halin Iloilo, pakadto na Manila, vice versa no we call as nautical highway no sa una way pa nagaagi so ginatawag lang naton nga national highway subong kay gaagi na ang provincial buses no muna ginatawag naton nga nautical highway na sa subong guys ang tubig naton ari makita naton so ara sa 8.62 no meters meaning guys ang kadalumon sang tubig halin sa idalom sang duta sining aton suba no nga natutukan 8 meters 8 and 60 meters ang kadalumon sang tubig no 8 meters and 60 no kita guys lapot siguro mga 8 mga 1 ka metro kag tunga no so iniya ang tubig halin sa idalom 8.60 meters no sa liwat no ang aton diri nga tulay
kung malabot niya gin man dapat maglabot gid siya sang 12 meters. So far wala man gin man ina nakalabot kay ang tubig lang permi daw labot lang na dala permi sa 10 no, madalom na gid ina. So sa subong 8.60 kita no. So hopefully nga hindi na ina magtaas pa kay kagabi nagtaas ina no. Subong nagnubo-nubo naman. So muna guys ang sitwasyon diri sa Mambusaw Old Bridge sa Mambusaw River. So that's it guys. Madamo ginyo salamat sa pagpalo. Kag sa wala pa nakapalo, just follow me for more information and more updates of the situational report here in Mambusaw. And also to all happy trekkings bro. To all the areas that we're in, we can have our coverage. Thank you so much. Bye bye.